antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Mangod Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hindi. Sa sunod sang espeho, may makita akong kababae nga nagasuksok ng puti, kag malaba nga bayo. Sunog ang bilog niya nga lawas. Sa katapusan. Kalain! Kalain sa tingog niya. Do nagalin sa idalon sa duta. Hindi. Kalain! Kalain! Wala pa makagbuwa si Dina. Kaina pa siya sa sulod sang balay. Nga ba lang katugay sa iya man? Carla! Agnes? Ay, salamat kay Arika. Nga man, si Dina. Nagkuha sang gamit niya sa sulod. Kagkaina pa siya dira. Apang tubtob subong, wala pa siya makagwa. Ano? Dumaindigid amo nga nagakatabo, haw. Anong buot mo silingon, Carla? Si Rihanna, tulo ka bala mo? Kida may indi amo sa hulag niya. Ha? Anong ginayahom niya? Ambot. Kaina pa siya nagasubong sina. Do excited siya katama nga makita ang pagwa ni Dina sa balay. Tama na balay na.
Kay kalain sang kahadlok ang kinabatsyag ko. Oh, ba? Si Dinay nang nagapagpuay, di bala? Oh, ay, dali. Sugataon naton siya. Dina, uti, anong natabo sa sulod? Ha? Wala. Ano bala ka mo? Okay lang wala ka mo? Sigurado ka nga okay ka lang, Dina? Yes. Nakuha ko ng wallet ko. So, let's go home. Sure. Ba? Inpalapitan niya si Rihanna? Dali ka, sundon naton siya. Ari ka na gali. Let's go. Sige. Mapauli na kita ng... Nang? Bay, nagmanang siya kay Dina? Bisa ako la. Ay, kaluoyan ka sang Diyos, Apo. Good evening, la. Good evening, Agnes. Oh, nga hindi ninyo kaupod si Dina. Kukuan la. Wala siya nagupod sa amon. Ay, sige na. Ikaw nang magpamangkot sa iya. Hindi ko Ikaw na lang bala. Oh, may problema bala mga apo? Juan Abi Lola. La? Nakadumdum ka pa sang ginistorya mo sa amon? Ang bahin bala sa sunog nga mansyon sang cruising ipil-ipil? Ato balang bahin sa duwa ka espeho? Matuod bala ina la? Bay, nga nakapamangkot kasi na. Kimi natabo Abi la? Ha? Ay, ga. Ano ang natabo? Sugiri ako. Oh, Diyos ko. Lola? Nga doon na hinalian kagid sa ginsugid namon ni Agnes sa imo, haw? La? Nga daw na bala ka kagid? Posible bala nga? Ginbuyan ninyo ang duha ka manog hiwit. Ano? Absent si Dina. Amo man si Rihanna. Ano sa banta mo? Anong buot mo silingon sina? Carla, nakahibalo kagid kung anong buot ko silingon. Agnes palihog ha. Tama na. Naibalaan naton nga si Rihanna, nagamasakit. Kag si Dina, nagpauli sa ila probinsya. Kaya nagamasakit ang tiya niya. Kag wala man lang nagatext si Dina sa aton. Kag wala man lang siya nagapahibalo kung ano nang nagakatabo sa iya. Hi, girls! What's up? Britney? Pwede bala, Britney? Wala kami sang panahon nga makig-away sa imo. Hoy, bruha. Wala ko nagkato diri para nga makig-away, ha? Nagapangamusta lang ko, Whatever. Ay, sa di nagali ang campus queen? Nagpauli siya sa probinsya. Nagamasakit ang tiya niya eh. How about Rihanna? Ato man bala sa probinsya? Nagamasakit man siya eh. Ay, nagidgali siya sa inyo, no? Wow!
San ulan naging official member sa inyong grupo si Rihanna? Ang campus nerd? Hi, guys! Hala, si Dina kag Rihanna. Magkaupod sila nga duha. Kagka-sweet pa sa isa kag isa. Oh! Ari sila nga duha! Well, Brittany, nagapati ka bala sa hiwit? O hala, ang nail polish ni Dina, ho? Ito mang kulor. Ikaw yahaw. Ako? Hindi ako sigurado. Pero, sa banta ko, nagsala ka sa ginapungkuan mo nga bangko. It's all yours. Antes ka magalin, ibalik ang pulungkuan ko sa ginkuhaan mo. Oh, nga ba lang ang feeling ko? Hindi si Dina ang nagahambal. Kido sa idalam sang duta nagali ng iyatingog. Ano pa ang ginahulat mo? Ibalik ang bangko ko. Nan, ara na. Very good. Kag ikaw, sister, sugod subong. Dili ka mapungko sa akong tupad. Kag hindi ka magkapalaka. Wala na sang bisan sino nga bakahalit sa aton. Wala na, sister. Sister? Kintawag niya si Rihanna nga sister? Ara na. Nasira ko ng locker ko. Hi, Jed. Oh. Hala. Si Rihanna? Kalayo na siyang taguan niya sadto. Sang ginahold ko pa siya. Katahom na sa iya subong. Anong natabo? Kaupod pa niya si Dina? May kadtuan ka pala sa Sabado? Sa Sabado? Daw wala man ako sang kadtuan. Nga man. Birthday ko sa Sabado. Kag gusto ko nga i-celebrate ini. Upod sa imo. Ba, si Dina. Ginakuti niyang ang butonis ang polo shirt ko. Actually, gusto namon i-celebrate ang birthday niya with you. Daw hinali lang na nagmalang tutumlan ko sa ginabuhat ni Dina. Husto si Dina. Manami ang threesome, right? Hoy, Rihanna, untatin ang pagkanuti mo, ha? Basi kung ma-turn off si Jed sa imo. Sorry, Jed. Ang buot silingon ni Rihanna. Threesome celebration. Threesome celebration? Nga hindi. Why not? Why not more than threesome? The more the merrier. Actually, Jed, gusto ko lang i-celebrate ang birthday ko
kaupod sa mga tao nga espesyal para sa akon. Pareho kay Dina and you. Pero kung hindi ka gusto nga mag-join sa amon, okay lang. Aba, hindi. Gusto ko, Rihanna. Gusto ko man inang threesome celebration eh. Kinauyatan niya kami nga duwa ni Rihanna sa amon hawak. Nakita ko nga nagtulukay lang sila. May buot silingon ng ila paghihom. Pero kung sa bagay, hindi ko gusto nga usikan ng kahigayunan. Hitting two birds in one stone. Buisit! Makailinit! Ha! Ay! Hamak mo? Ginbara naman ako ni Dina. Kag sa tanan nga estudyante dire, siya lang ang nagasupalpal permis sakon. Oh, wah. Ano ina? May kulas ako nga nabatian sa pertahan? Guys! It's not funny, ha? Kung ako sa inyo, ontatanan ninyo ang paghilabot ninyo sa tao nga wala nagpaghilabot sa inyo. Samtang wala pa mawasak ang mga nawong ninyo, ha? Di man. Wala na. Naguntat na. Maayo ko na mo. Ano ini? Ang suga? Nagapatay siga? May nagakadlaw sang... May nagakadlaw apang magagmay ang mga tingog? Hindi ako sigurado kung diin maghalin. Hoy! Mga buisit ka mo, ha? Hulata lang ninyo nga makagwa ko diri sa cubicle kay... Kay ano, Britney? Dina? Si Dina kay si Rihanna? Nagatindog sila sa tubang ko? Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang magamatahong magsukon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4
Adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga
mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon ukon sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas nagapakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kada tikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunod sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya.
kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, Paradyo Bongo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin kay Sherry sang Antique. Pareho sang iban, may nagihan man sa patag sa paghigugma nga hindi niya malipatan. Kag gusto niya nga handurawon paagi sining palatuntunan. Sa syudad sang Iloilo siya nag-college. Kadagadayon siya sa isa ka boarding house. Diri ka nakaupod niya si Fe. Kag sama-sami, nagahimo ini sang tikang agud mabutang siya permi sa kahuy-anan. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Sherry nga yagin pasakop kagaton manhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Sa kasaysayan. Husto kag dapat. As my life goes on, I know I will love someone new. Nagsiling na gid ako sa inyo nga hindi kamo magbilin sang basa ninyo nga dago sa banyo. Mga babayi pa naman kamo. Si Sherry ang ulihi nga nagwa sa banyo, tita. Ako matuod ang ulihi nga nagwa sa banyo, Fe. Apang hindi ko tulago ang nagakabit sa banyo. Akon to gani. Nagakabit lang dito. Ambot ko nga basa to, ah.
Siguro ginhulog mo, no? Gani na basa? Kung ang iban sa inyo, hindi makasaho o kung hindi magpati sa ginambal ko, magpangita na lang kamo sa inyo bago nga maistaran ninyo. Ambot yo, oy. Wala mong kuha isang sala, ya. Kag sinong may sala? Ako? Wala ko na ibatasan nga magwigit-wigit sang gamit ko. Sherry, pwede ba lang makapangayos ang cell number mo? Nga, Jun, haw. Para mangin text-mates magkita eh. Para amugid lang na. Ate, sige madali lang ha. Kaipasa ko lang sa imong number ko. Salamat Kabalogi ko nga hindi mo ko pagbalibaran eh. Basta gani nagapakig-abyan sa akon, ginabaton ko ina. Kaina pa si John nagkapadala sang maayo nga mga mensahe sa akon. Di ka katulog na kami di pero kagakod pa sang cellphone sa iban Tama na gini bala kahinay, fe. Tulog na lang na bala. Ginahilabdan mo gid ko permi. Kinaling-an ko biya mamate. May kung ikaw lang diri sa kwarto kay. Hindi ko na lang gani siya pagsapakon Kailinit bala sang babae nga ini mo. Si John, nagapangayos ng permiso sa akon. Kung pwede siya kuno makabisita diri. Ang lalaki nga ini hoo. Puro lang siya sa text nagapahayag sa iya nga balatyagon. Nga nahadlok man siya yung mag-atubang sa akon kag maghambal man. Sherry? John, kaina ko pa ikaw ginapanilagan. Hindi ka mapahamtang sa ginapungkuan mo. Na ano ka, haw? Kuna bisi nang... May importante ka nga inughambal sa akon, hindi bala? Hindi ka magkahuya, Kalalaki sa imo nga tawo. Kuna bi, Sherry, nang... Hi! Ba? Ang panulay ho. Ari naman. Maano ni siya yaman? Uy! May bisita gali kita, Sherry. Bisita ko lang, no? Kag may ginaistoryahan kami. Oh? Sino? Ang parte sa ex-boyfriend mo? Fe? Oops! Sorry. Nakatabi na sang baba ko. Sige bayaan ko na ka mo. Sino to siya, si? Nga daw niya lang interest sa ito na? Siya si Fe. Roommate namon. Kulang sa pansin. Nakanubyo ka naglisad to? Oo
matuod, John. Apang wala na gani kami. Kung hindi mo mahambal sa ako ang inughambal mo, malakat na lang ko Ay kadtuan pa ako eh. Sherry, ginahigugma ko ikaw. June? Classmate ko si John sa iban ko nga subjects. Maalam siya. Kag nag-a-admire man ako sa iya. Kag amo inang rason, naginbaton ko man ang iya nga paghigugma. Kag napuno sang kalipay ang kabuhi ko tungod sa relasyon namon. Kabay nga wala lang sang problema nga maabot sa amon. Kabay lang. Tita, kanamit sa ginluto mo nga sudan. Salamat. Amo gid man sidang specialty ko. Halinsang nakatuon ako magluto. Mapatudlo ko ni sa imo, tita, para makahibalo man ako. Makaluto man ako sini kung magpauli ako sa amon. Ay, nagaluto ka gali sa inyo? Abi ko anay kung may maid ka mo. Aba, wala Ano nga may maid man? Kami ang nagahikot sang ulubrahon sa sulod sang balay. Siling gud sa amon. 7 pa ganing kwarto sang balay ninyo. Tapos, pamilya pa kamo sa mga politiko. I-deny mo pa balahaw. Hindi matuod ina, fe. Nagkapalagpat ka lang imo, ya. Kung anong ginasugid mo, amo man lang silang ginahambal ko. Mauna na ako sa inyo, Dusag kagay. Pabayin na lang sa Cherry. Hindi ka makabalaka. Pasayluhon ko ikaw sa piyaka kwarto. Agod nga hindi ka mabag-upod nga duha. May nabatian ko lang nga sugilanon mo. Ano ka matuod nga nadula ko ng singsing sa isa ninyo ka boardmate? Kag ikaw ko nung nagkuha? Ano? Sino nagkapalapta sa sugilanon niya, ina? Basta lang. June, kung magpati ka, bahala ka. Basta ako, limpyo ang konsensya ko. Kag nakahibalo na ako kung sinong nagaguba sa akon. Siya gilang may tuman niya pagdumot sa akon eh. Ambot ko nga Tita, masimbaanay kami ni John. Sige. Maghalong ka mo, ha? Halungan ko gid siya, tita. Hindi ka magkabalaka. Malakat ka, Sherry. May nag-abot ka nga bisita. Bisita? Wala ako sang ginapaabot nga bisita. Bayong adlaw, Sherry. Marco? Anong ginabuhat mo diri? Sino siya, Sherry? Si Marco, ex-boyfriend ni Sherry. Kag si Marco, pakaisa ko. Ano? Magpakaisa ka mo? Oo.
Kag amoy ng rason kung nga suya gid ako sa imo. Tun ginhampangan mo lang sadtong balatsyagon sa pakaisa ko. Hindi matuod ina. Hindi. June, akig ka pala sa akon. Nga wala ka nagkahambal. Ako na. Hindi ko na may bala ng iyambal ko. June, wala ako nagapanunto o kung nagahampang sa mga lalaki. Nakig-break ako kay Marco. Tungod na diskubrihan ko nga nagagamit siya sang ginadilian nga droga. Daw, hindi lang ako makaibalo kung sinong patihan ko. Kung amo, nagaduda ka gigali sa akon eh. June, wala ako sa ginahimo nga malain sa pareho ko. Ilabi na gid sa imo. Tungod kinahigog ba ko kinikaw? Hatagi lang na ako sa panahon. Nga mabinag-binag ang tanan. Pero sa subong, call offer na kita. June? Babae. Pareho lang sila sa pakaisa niya nga si Marco. Wala sang himuon sa kabuhi nila. Maghanda ka sa akon, Fe. Matubangay kita nga duha. Palapitan ko siya. Ano gid ba lang luyag mo nga matabo? Ha, Fe? Uy, naakig ang dragon. Mano ka sa akon? Kintampa mo ako? Ari pagid ay! Aragay! Tabangin ninyo ako! Tabang! Sorry, tita. Apang napuno na ako sa ginabuhat ni Faye nga pagpanghilabot sa kabuhi ko eh. Kag wala ko ginhinulsulan ang ginbuhat ko sa iya. Tungod amoy ng bagay sa mga tao nga nagapangguba sa pareho nila. Nahangpan ko ikaw, Sherry. Kag wala ako naakig sa imo. Kag ginbuhat mo lang ang husto. Kag nagakadapat. Madamo ging salamat, tita. Kag para nga maglinong ng boarding house mo, mahalin na lang ako diri. Ay, Sherry, hindi ka maghalin. Nagapanghimos na subong si Face ang iya mga gamit. Tungod siya ang palinon ko diri sa boarding house ko. Kay man, natamaran ako sang tawo nga nanamian magtugas ang gamo. Old flame has to die. No more tears to cry.
Kag diri natapos ang kasaysayan ni Sherry, ngayagin pasakop, agaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Husto kag dapat. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini mga na ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod.
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang manunuplit. It's true what they say about losing someone, yet deep in your heart she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunuplit. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. Hindi lang
manggaranon, Nay. Mangin milyonarya na ako sa hindi madugay. Oh, Pandora? Oo, Nay. Kalaslo na kami sang tigula nga amo ko. Ay, anong siling mo? Ha, Pandora? Siling ko, Nay. Kalaslo na kami sang tigula nga amo ko. Nagsugot na ako nga mapakasal sa iya. Pandora, nagalahog ka bala? Wala ako nagalahog, Nay. Kalaslo na kami ni Pedring. Kag-amoy na nga nagkanto ako diri. Tungod luyag niya nga makilala ka. Pandora, nagpasugot ka nga magpakasal sa isa katigulang? Mabuhat mo, ina? Madamo siya sang kwarta, Nay. Apang hindi husto, ina, anak. Kag nga hindi. Madamo siya sang kwarta. Kag madali na lang siya nga mapatay. Diyos ko. Gingamit ko lang ang ulo ko, Nay. Kag nakahibalo sina si Pedring. Nga kwarta lang niya ang kinahanglan ko. Apang makasalig siya. Nga hindi ko siya pagpabayan tubtub sano. Tubtub nga buhi siya. Wala gid ako maghuna-huna nga mabuhat mo ini, Pandora. To sa pareho lang nga gininto mo siya. Maayo na lang nga akong matunto sa iya, Nay. Sang sa tuntuhon siya sa mga partidos niya nga do sa mga buaya. Pandora? Oo, Nay. Ako? Hindi ko ya pareho sa ila. Nga wala sang iban nga ginadumdum, kundi kwarta lang. Apag amo idang matuod, anak. Pareho lang nga naman na ka sa iya tungod lang sa kwarta. Hindi ka bala maluyag, Nay? Nga nagpalapit na ang swerte sa aton kabuhi. Kag, Nay, maluyag si Pedring nga makilala ka. Kag amoy na nga nagsugat ako sa imo. Pandora, hindi anay subong. Hindi lang anay subong. Nagkahibalo ako nga nahimo mo ini para sa akon. Ang akon handom nga kuntadi. Mag-ayo na ako sa lubos. Kag makabalik na ako sa akon trabaho. Kag ikaw, mapadayon sa imo pagtuon. Nay, hindi ka na gani magpangabudlay. Madamo na kita sang kwarta. Madamo na kaayo. Mangin milyonarya na ako. Pandora? Diyos ko, wala gid ako maglaom na makabuhat si Pandora sina. Ako, hindi ako magkapaminsar sang amo sina. Ginpasulabi ko nga madula sa akong kabuhi si Danilo. Kagintalikdan ko ang kwarta nga ginhatag sang iya abay. Basta, palayuan ko lang ang iya, anak. Kaginbuhat ko ina. Kag sa pihak sang tanan. Sa pihak sang kabudlay nga akon ginagom. Si Pandora. Amo ang amon bugtong nga anak. Amo ang akon anak. Sa kalipay na amo ni Danilo. Kag subong. Nabuhat niya nga buhaton. Ang wala ko mabuhat sa to. Nadala lang gid si Pandora sa kwarta. Pandora, anak. Wala gid ako maghuda-huda. Nga makabuhat ka sang amo sida.
Leia, sa banta ko, wala na kita sang may mahimo pa. Naisahan kita ni Pandora. Oo, Arnel. Ay! Makailinit. Doon sa ma-heart attack ako sa kainit sa iya. Apang ano pang mahimo naton man? Pwes, i-plastar na naton ang Plan B. Ano nga Plan B? Patyon naton si Pandora. Ano? Sa ano nga paagi? Sa kalalangan sang ginhimo mo nga paghilo sa mga partidos nga iba ni Lolo Pidring? Iba naman nga pamaagi. Ano naman nga pamaagi? Mapino nga pamaagi. Mapino Leia. Hindi madula sa akon kay si Pandora. Nasat uman ko nga may iban siyang plano. Mas hindi siya magtuman sa ngamon kasultanan nga duha. Kag suluho niya ang manggad nga mapanubli niya kay Lolo Pidring. Kag si Dayna, kung makaibalo siya nga wala ako sang mapanubli nga dako, patod nga ibaylo niya ako sa iban. Nakaibalo ako nga madamo sa nagapangaluyag sa iya. Nabutang ako karon sa kaimtangan nga nagakabit-kabit sa balagon. Hindi ako makaibalo kung anong tuyo ni Pandora. Kung bala, tumano niya ang amon plano. O kung may ginaplano siya nga iban. Ikaw gali, Sir Paulo? Ara si Dayna? Ay, wala siya diri, sir. May nagsugat siya nga lalaki. Kag naglakat sila. Nagdakat? Sa diin sila nagdakat? Wala akong makahibalo, sir. Pero, gwapo pa sa imong iya kaupod nga lalaki, sir mo. Daw artista. Amo gali? Oo, sir. Hulata na lang siya, sir, Hindi na. Malakat na lang ako. Naglakat si Dayna? Naglakat siya nga wala akong makaibalo? Hindi. Amo na ining ginakulbaan ko. Kung hindi pagtumano ni Pandora nga amon ginkasugtan nga duha. Basi kung palapawon niya ako. Leia, amo ini ang Plan B. Ano, Arnel? Nakatultol na ako. Kung diin naga-star si Pandora. Diin siya naga-star? Sa squatter natural. Kag nakilala ko kung sino ang iya iloy. Ano ang labot sang iloy sang Pandora nga inadiri? Dako! Siya ang aton buhaton nga kasangkapan. Agod nga makuha nato ng kwarta
nga para sa aton. Nga ginhatag ni Lolo Pedring sa iya. Ano? Oo! Naisahan niya kita. Gani karon, kuhaon nato ng kwarta nga ina nga para sa aton. Sa kalalangan sang iya iloy. Sa ano gani nga paagi? Kidnapo nato ng iya iloy. Kag ipatubos naton sa iya. Sa kalalangan sang manggad nga iya makuha kay Lolo Pedring. Uy! Daw pwedeng ideya mo nga ina Arnel. Pwede gid. Pwede gid, Arnel. Oh, you see? Hindi naton madala sa pagpamahog ang babae nga ina. Gani, lain naman nga taktika ang aton buhaton. Ha? Chay, wala man ako sa nakita nga rason. Agod nga magpangasubo ka sa kapalaran nga ini ni Pandora. Daog pa gani niyang nagdaog sa luto eh. Hamak mo? Mangin asawa siya sang isa ka milyonaryo nga madali na lang mapatay. Pero Ida, hindi sa amo sida nga paagi makakwarta si Pandora. Kung makatapos siya sa iya pagtuon, nagkahibalo ako nga mangin masulhay man ang iya kabuhi. Ay, so si Cha Jima lang hoo. Nga mangita kagid sa malawig nga proseso para nga magsulhay ang imo kabuhi. Samtang ara man ang shortcut nga paagi. Oy, Ida? Oo, Cha Jima. Mapalaron si Pandora. Mapalaron siya kaayo, Chay. Hamak mo. Mamilyonaryo siya sang hinali. Kagang iya manginbana, madali na lang mapatay. Kag amo ina, ang ginapangakig sang tanan. Oy, Ida? Senyor Pedring, ipagwa ko na balang imo wheelchair para nga makapamasyar ka na sa garden. Hindi maluyag si Pandora nga magwa ako. Medyo nagalain ang panahon. Kasi kung trangkasuhon ako. Ay, amo gali, Senyor Pedring. Wow. Maayo gid man gali magatipan sa imo si Pandora, no? Ha! Ginaprotektaran ka gid niya maayo, Senyor Pedring. Pero aton-aton ang Senyor Pedring, ha? Wala ka pa maka first base kay Pandora? Wala pa. Mantag sa nga magpalapit si Sakon. Nagakulurog ako. Ay, iyaman. Iambot man gani, ah. Amo ako sina. Kung magpalapit ako sa iya, nagakulurog ako. Kag hindi na makahulag. Ay, amo gali. Ay, ambot, ah. Ay, santimaan, santibakbak, iloy sang tumbak-tumbak. Kalaing gali kung tigulang ka na, no? Kung tigulang ka na bala manahor? Kalain pasensyo, no? Sige lang bala, Senyor Pedring. Pati gayuna na lang na bala kay ti huling hirit muna na nyor. Ay, ikaw bala pasensyo? Do sa piho kagid.
Pero sa totoo lang, stop pa lang ko sa kuhit-kuhit, kag hulo-haplo sa paa. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I tried taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Ang manunupli. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!